Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Futura Laom Udi Parfum. Iyan ni siya ni Armaf. Te, omni siya, botang balon pang lalaki. Pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Kag udi parfum ni siya, botang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali do make up ka kon simutan. Do ginhakos ka sing tanan nga contestant sing Miss Universe na amo ka na konsimutan. Siguro may mga lalaki dira nga nang nahidlaw sila sing ilang nga mga nobya, amo ni nga ginasuksok nila, amo ni nga pahamot kay madumduman nila sila, no? Ang ilang nga mga nobya. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lavender, sage, kag bergamot. Na kanami sing lavender kag bergamot, no? Ginabutang na permis mga pahamot kay nang ka very pleasing, ka very nami gid na amo na siya konsimutan. For the mid, we have iris coffee kag amber bow. Ang iris na amo na siyang gahatag sing iya nga pagkapulbos kag pagka-makeup nga hamot kag gindugangan kape para tumapukaw kapagid na kag for the base we have vetiver, leather kag cedar na hilamon, kahoy kag paha para paging sophisticado siya na, no? Ang ini nga pahamot angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kon 16 to 27 degrees Celsius. Hambal nila ini nga pahamot halos palariho sing sikat nga pahamot nga Dior Homme na, no? Pero may lain siya nga mga nota, duha ka bilog ang mga nota nga kinalain sa amoto nga pahamot. Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye.